Sensitibo ang kaundan sa masunod nga balita bago naga-mensionar ini sa nga kaso sang pagpanginmatay. Nasapuan nga wala na sang kabuhi kag nagapaligo sa iya kaugalingon nga dugo ang isa ka college student. Matapos nga ginuta sa iya kaugalingon nga kabuhi sa sulod sang simbahan sa Barangay Poblacion, Pasig City. Ang biktima kilala kay alias Kenneth, 21 anyos, kag nagakuha sang kurso nga Bachelor of Science in Business Administration kag residente ri sang Kalinog, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay alias Nato nga amo nakasaksi sang insidente, iya ginpahay nga samtang nagalakat ini natalupang daniya ang isa ka konsultero nga nagpanaog sa tricycle kag nagsulod sa simbahan. Suno sa iya pagkaligad sang pila ka minutos nga nakasulod ang among nga lalaki sa simbahan, nakabati ini isang maturog nga lupok nga ginkatingala niya. Gilayon man nga ginlantaw ni alias Nato ang sulod sang simbahan kag didto niya nakit-an nga nagahuray adnang biktima kag dugoon ini samtang ginauyatan pa ang armas kag gingamit sini sa iya nga pagpanginmatay. Lakat-lakat ko palipot sa simbahan. Pag-abot ko dira sa site sa may kay Santa Francisco Basisi nga estatwa, nagpurupungko ko dira dito sa kilid kag nagapahuay-huay. Way lagi nagdugay, pagbalikit ko di sa entrance ayon, may nanaog nga siya ka solterito sa tricycle, sa rubing. Way ko man gitmain to, sige lang akon to nga propong ko, way gani kalabot 5 minutes, may naglupok. O kung nabatian ko sa sulod ka simbahan, abi ko lang may nahulog, o kung ano bala ang ruludahan bala nga natumba, once kami mahulog sa sulod ka simbahan, garanog na da sa sulod mo, kay close ng simbahan. Dali-dali ko nagsulod. Pag sulod ko, nagturo ko sa side dito ayon, nakita ko ang sapatos ka biktima nga nagalabaw, kinulbaan ko. Tapos sa main entrance ka simbahan, may nagambal to nga, may nag-suicide. Kay siguro kitaon ang sagway, open ang simbahan mo.